Banat, Bulig. Mga development sa pagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Aksyon Balita! Banat! Bulig! Mayong udto sa ato sining nga mga kaaksyon, welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig, Aksyon BBB in short. Mayong gagid or mayong udto sa ato sining nga mga kaaksyon, tigirigma na sa sining oras mga kaaksyon namon sa kanginan. Magapasundayag naman ang inyo sining palatuntunan tubtub kita sa takna launa imedya sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters. Kamusta ang aton sining mga kaaksyon sa sining udto? While nga nagatimo-timo kaming bahala sa pagdala sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters. Mga balita nasyonal karon sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta mga kaaksyon ta sa sining udto sa mga kapurukan, kabaranggayan nga nagapamati na diri sa inyo sining palatuntunan. Kalakip man mga kaaksyon ang ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga kabanwanan kag kasyudaran mga kaaksyon kag sa oriental side man nga naga-monitor sa sining udto samtang nga naga-chibog ng halos kalabanan. Magapalayag ang inyo sining palatuntunan way gid ma-recover ang ato sining mga background no nagkala earth gid sila. Pero sige lang amo lang ni mga kaaksyon since kahapon isa ato sining pangalagad no. Kamusta nga ato sining mga kaaksyon kabayonta nga ox lang kita sining mga inoras. Kalakip man ang ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Clanin Antique, kag tubtub sa malabutan sa ato sining pag-broadcast. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Karon daluntang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters. Kalakip man mga kaaksyon ang pila ka mga issues kag mga pila ka mga tulupangdon nga mga informasyon balita lokal kag nasyonal diri sa inyo sining palatuntunan. Sige, mag-inop na kita sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Aksyon Balita! Banat! Bulig! Anong mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan sa Kapitolyo Probinsyal karon dugay-dugay aton dalon ang mga balita gikan sa Kapitolyo. Aksyon Balita! Banat! Bulig! Governor Lacson nagtambong sa Executive Legislative Agenda and Capacity Development Conference Workshop sa Cebu City. Dalon karon dugay-dugay ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Balita! Banat! Bulig! Sa balita sa Kapitolyo, igabalita man ni Aksyon Dale Salazar, ini may kangtanan sa 15 ka mga tenants nga may utang sa Manukan Country. May compromise agreement na sa City Treasurer's Office. Operasyon balik na sa normal. Aksyon Balita! Banat! Bulig! Kagabi sang gin-check sa ato sining patrol daw tatlo pang waiga operate dra sa Manukan Country no. Out of pila ka mga stall sini 15 nga ginpasiradan, tatlo pa ang wala naga-operate according sa ato sining patrol. Ipa-check ta na karon dugay-dugay kung kompleto na sila sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Balita! Banat! Bulig!
Sa BCPO naman nga balita ay balita ni Action Zel Minardo, City Disaster City Drug Enforcement Unit o kung siniyo madamo nga nabaton nga impormasyon angot sa pagsulod sang iligal nga droga sa syudad. Isa ka bulan antes pa man ang Mascara Festival. Aksyon balita. Banat. Bulig. Kaga area of responsibility sang Police Station 1 sa Bacolod City Police Office wala sa nangin problema sa ikatatlong adlaw sa pagsaulog sang Mascara Festival. Aksyon balita. Banat. Bulig. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, balita ni Aksyon na John Diaz, ini may kangtanan sa top 6 sa watch list ang Silay City PNP kag duha pa ka iban nga arestado sa drug buy-bust operation. Aksyon balita. Banat. Bulig. Sa Nukpo naman nga balita, nagpatago may angot sa paghatag priority bla sa mga bagong nagabot nga mga opisyal sa Nukpo kagilayon gindestino sa dalagko nga mga police station sa probinsya. Aksyon balita. Banat. Bulig. Sa balita sa patroliga, balita ni Action Zel Minardo, isang taxi operator wala pa nagpasaka sang plitihan bangod wala pa kuno sila sang permit Rex ang nga nauyatan mayuman. Aksyon balita. Banat. Bulig. Kaga isa ka puluyan sa barangay Handumana na tupo kay nasang kagahono kapin sa 100,000 pesos nga balor sang kagamitan lakip ng puluyan nga nasunog. Aksyon balita. Banat. Bulig. Sa balita naman sa syudad sang Cadiz, balita ni Aksyon na Roger Gotti binimay kangtanan sa 72 ka mga kilohano sa Cadiz City Public Market ginpangguba. Ini ang nadiskubrehan nga kulang sa kiluhan. Ay, dinaya ba? Aksyon balita. Banat. Siling sang mga miyembro sang City Treasurer's Office nga gubon talang ining kiluhan kay wala maniga function. No? Kay mga guba na nga dahangon ni gubon na lang. Aksyon balita. Banat. Bulig. Sa balita naman sa Banwa sang Calatrava, biktima sang shooting incident sa Calatrava na dalahig suno sa iyang bata kag ugangan. Okay. Aksyon balita. Banat. Bulig. Sa balita naman kay Aksyon na Vidya posible subject sang drug buy-bust operation sang Himamaylan PNP tinalikdan nga gabi pasakana sang kaso sining adlaw. Aksyon balita. Banat. Bulig. Sa balita national radio commentator nga si Percy Lapid patay matapos ginambus kagabi. Aksyon balita. Banat. Bulig. 200 bilyones mahimo madula sa gobyerno kada tuig kun ipasira ang pugo. Aksyon balita. Banat. Bulig. DBM o kung Department of Budget and Management na tala nang i-release ang pondo para sa mga healthcare workers. Aksyon balita. Banat. Bulig. Kag Department of Health o DOH ginaprobahan ang second booster shots para sa pangidaron 50 anyos pasaka. Aksyon balita. Banat. Bulig. Pila lamang ini sa ato sining balitaan sa sining udto diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig mga kaaksyon namon sa kanginan. Sige, i-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page kay tirahon ta ina karon dugay-dugay sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon. Plus ang inyo sining mensahe ipadala lang ninyo kay pangbasahon ta ina isa-isa karon dugay-dugay. Ayos, sige, mahatag tanay pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay.
Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. August ana, ano nang nahuya ako makulang. Ay, Jimmy, pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Apan mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ka online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala mo siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga babatian yung kung nadala kami o kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay nang iskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos lang Tapos sa mga skila. Last time, antong na medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? August ana, ano nang nahuya ako makulang. Ay, Jimmy, pigado, tas kay, ano ko sila,
madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kag ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tap siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tap happy na ako. Minisan sa high school honor student. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Bulig! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 11:49 ang aton oras las 11:49 ang aton oras diri sa inyo sining nga palatuntunan at least ka matamat na nakagawa ng mga stingers naton. Sige, thank you gid kay paring Oliver Pason, no? Mo gid ang nag-check sa aton sining komunikasyon diri mga ka-aksyon. Sige, standby na Aksyon Zel Binardo. Kaduanta dira dugay-dugay ang balita mo sa patrol, no? Pero antes na dire kita na whole life. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Radyo! Katuan tanang balita gikan sa kay Aksyon na Zel Minardo, balita gikan sa patrol, no? Inimay kang tanan sa isa ka taxi operator, wala pa nagpasaka man sang plitihan, no? Bangod nga wala pa kuno sila sang matrix nga nabaton, mga ka-aksyon, mayigid man confirm matrix ang pagambalan nga mayara na nakapaskil sa imo sining salakyan. Kay bisan ano pa nga question kung napaskil mo dirang fair matrix salin sa LTFRB, wala sang ma-question ina, no? Kaga pinakalites nga sunog bla, ining sunog to sa barangay Handumanan kaina sang Kagahon, mga 2:30, mga ka-aksyon, isa kabalay to, mga 100,000 pesos ang balor sang mga kagamitan, lakip ng puluyaning nasunog, mga ka-aksyon. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Zel Minardo. Aksyon Zel?
Action Rex, masubo nga ginapahayag sang biktima nga si Ayan Cantutay, residente sa Banwasang Kawayan, nga wala gid sila may nasalbar nga kagamitan kundi ang ila gid lamang mga kaugalingon asang bata sini nga lalaki matapos natupok asang sunog ang ila temporaryo nga puloy-an sa Zone 12, Barangay Handumanan, Syudad sang Bacolod, mga alas 3:52 ang kaagahon kaina, Oktubre 4, 2022. Ginpahayag asang biktima nga nabatsyagan sini nga may naganinagatek rason nga nagbangon ini agod at sikyaron kag sang pagwa sini dako na ang kalayo kag madasig nga naglapta sa ila balay nga himo sa light materials. Sino kay Cantutay sa pagpangusisa sa Bureau of Fire Protection problema sa kuryente ang gintunaan sang sunog nga nagresulta sa 30 mil pesos ng estimated damage sa mga kagamitan samtang upod man nga nasunog ang hindi magkulang 100 mil pesos nga benta sini sa lumberyard kag hardware. Apisar nga sunugan ang biktima, nagpasalamat naman ini nga safe sila sa iya nga bata kag wala may naangkon nga mga pilas sa ila lawas. Action Rex aton pamatian ang kabahin sa nga pahayag ni Ayan Cantutay. Oh? May aras action lever, negative. Why action cell? Yes, so Action Rex, no? Ang pahayag ni Ayan Cantutay. Bureau of Fire sila so amo pala wato sa ilang sigara kuryente dali ang matang ang pagwali ito sa nga pag biguyang 12,000 lang na putang sa kwan kapag may harap pagaling nga may sobrang 100,000. Sa bato ang kabahin sinisang pahayag ni Ayan Cantutay ang biktima sang sunog. Apang tiya Action Rex, no, kahapon nga adlaw ginpatuman man ang pagataas sinisang plete sang LTFRB, no, sa mga bus, modernized jeep kag kasubong man sa mga tradisyonal kag taxi. Apang driya sa aton sa may syudad sang Bacolod, isa ka taxi operator ang wala pa nagpasaka sang plete bangod wala pa man sila sang fare matrix, no. So ginkumpirmar diri ni Roberto Sibugan, operator sang RBS Taxi nga wala pa ini sila nagpasaka sang plete bangod nga wala sila nakakuha sang fare matrix sa bago nga pletihan gikan sa Land Transportation and Regulatory Franchising Board. Pero may ara na Fermitrex sao? Kinanglan magawad gid dito sila sa Iloilo. Pero what I mean na may nag-release na? May-ari na ni Action na Rex. Tingaway pa sila nagkuha sang Fermitrex na kaya mo man lang nahulat nila. Kaya gati kinanglan pagid sini biskan may fire matrix na ni sila Action Rex kinanglan ipakalibrate pa ang ila sini nga taxi para sa kilometrahe. Pero sunod rin gani kay Sir Sibugan Action Rex mas pabor kung hindi bala makalibrate ini ang taxi kay ti ma+5 lang ang mga pasahero. At hindi na yan pwede. Dapat makalibrate na yagag magsanto sa kuwan sang LTFRB kay karon mag +5 lang na sila ni mo na +12 na na. Dapat na-calibrate na yung metrohan nila kay hindi tayo magsalig sa +5 lang na iya kay may kuntanan ka pasayro ga pamatigid na sa advisory nila nga +5 sila nga mahal gid na magpa-calibrate tao. Medyo mahal gid man ko, no? Pero kay ti ang sa ila ti Action Rex ang ginpahayag niya dere ang kung magpakalibrate sila kada kilometrahe madugang pa ang pasahero. Pero kung ang ilabi nga flag down is 40 subong ang bayaran is 45 lang. Amo lang ginasaya flat. Pero kung magpakalibrate sila mga 45 pati ang sa kilometrahe ma-additional pagid ang pasahero sinibayad Action Rex. Nasa mo na sa ila diri nga ginpahayag sinisang operator kagati sunod diri kay Sibugan pagid ngayon kaso ma-monitor sila Action Rex no kag madakpan sila sang LTFRB nga nagpasaka sila sang plete nga wala sang fare matrix may-ari pagid ni nga multa nga hindi magdubo sa 5,000 pesos Action Rex, no? Uti normal na kay wala ka sang nauyatan nga fare matrix mapasaka kay mo ya. Oo, that's why ang mga subong operator magani sa mga jeep wala pa man sila napasaka sa ni Action Rex na nagapabiling kay gina sa aton nga pag-monitor kapag interview dito sa drivers sa Barangay Mansilingan. Why pa sila magpasaka yung mga jeep do? Approve naman eh.
wala pa sila mga fire matrix, no? Kay ti, amo na, suno kay Attorney Altura, ang spokesperson sa LTFRB, wala gid sila sang deber. Once pangitaan sila sa taripa, wala sila ipakita sa mga pasahero, na hindi gid sila pwede. Pero anong hambal sang LTFRB ni? Kinanglan gid makuha gid sila fire matrix. Amo gani ang Fermitrex sa LTFRB ni kwaon. Yes. So diri sa aton makuha ko nga taxi operator sa Fermitrex ko sa LTFRB, tinanong hambal sang LTFRB ni? Amo pa din ang aton nga hibaloon, no? Kuan taman pahayag ini ang LTFRB Action Rex KTL sa Subog do kalabanan pagid ang mga operator wala pagid sang fire matrix dire sa aton nga paglibot, pag-obserba. Sano gani ma-effect ang pagsaka di ba lang today man? O wala tari pa nga nakapaskil da kaya makuha gid ning operator dapat mo kagati O gani what I mean sano ma-effect ang pagsaka sang plitihan eh? Nagapon na October 3. Kahapon pa? Yes. October 4 na, why pa sila Fermitrex ne? Kay ti halin sa pag-publish sini, no, sang uyaya ang klase ka departamento ni ay. Ti amo ni subong suno sa I-check mo bing LTFRB na kung may issuance na sang Fermitrex na. Yes. So ti amo ni ang aton Chiquero Action Rex. Kaya basi kung may Fermitrex na bala sa LTFRB, kag ang mga drivers, wala lang yan magkuha dito. Amo na Action Rex, wala sila nagkuha. O silang kuha kay pagusto silang sukot nila man. Oo, ti subong. Lain niya kung may Fermitrex na, may talamda ng pasayro da, hindi silang pagusto da kasukot da, parehas mga tricycle operators niyo. Ga pinagusto lang, ang syudad ta, ga muni-muni man lang kagay-posipos man lang. Ang Committee on Transportation sa syudad, i-check ninyong mga tricycle kay gasulubrang sinuktanay. Oo, kagati. Pero sa may tangob, nakisagalalisay ang mga sa mga pasayro. Kaya sige, pangitaan sila taripa, mga tigambalan sila nga nagtaas ng teto, pero wala man sila may ipakita. Nga fare matrix nga nakapaskil dira sila nga mga jeepney. So, amo na ang advice gid, no? Wala diber. Amo naging klaro ni Atty. Altura nga wala ka mo diber manukot kung wala ka mo sang fare matrix. So, sino ni si Atty. Altura ya? Ang spokesperson sinisang LTFRB. Spokesperson sa LTFRB, tapos LTFRB man wala Fermitrex, siya man nagpandam? Siguro wala. Ang nag-process ni Action Rex, ang available ara sa Iloilo mo. So, amo na. Iloilo gani, way man tadiya LTFRB sa Bacolod? Sa Iloilo ginagkanto nila ya, kung magkuha sila Fermitrex na? Magid, tiya man ang ibubunot sa iban nga dapat ang syudad ma-provide man sa nga satellite nga opisina dere. Why na nayari na di singuna, ginsaylo na to nila sa Iloilo, may LTFRB ta di singuna. Ara lang da sa may City Health Black Compound Action Zelo? Ara da singunang LTFRB. Teka kay why ma maggilisugot ambot ko nanong plastada nga ginbalik dito sa syudad sang Iloilo. Amoged. Hindi na nanong nga klase ka panghimanwa ni nga nag-start na tapasaka sang Lunes kahapon. Why kita Fermitrex no hindi man naguro amoy ya? Yes, Peti. Biskan sa mga modernized jeep ni gani, may nakitaan ko nga nag-price hike naman sila no sa ila siniya nga pilang Fermitrex pila ganing plitihan sa bag-o nga mga slakyan sa modernized jeep 14? Nakapaskil 13, subong nag-14 na. Gani sa bago nga Mitrex bla 14 di bla? Correct. Ang sa jeep ni pila? Ang sa jeep is 12. Depende kay may mga succeeding away na yung succeeding. Ang minimum na iyang succeeding yati masukot lang na iyang driver. Ang sa minimum bala pila ng sa mga jeep na? 11, 12. Kaysa man silingan, kung magpasaka sila 13, 14 naman Action Rex sa mga driver. Tilayo-layo na yung mansilingan. Ang first kilometer bala, nabot na mag-suma sila kung tagpila na. Kadamo di sang nag-react ko? Ang minimum. Ang minimum nga plitihan bla pila? 12 subong. 12? Te ang sa bag-o ang minimum 14. Yes. Te ang problema kay wala sila Fermitrex.
Oo. Amo nang problema da nga gabaysay ang pasahero kag driver sina kay wala sang permit Rex ga sinuktanay na iya. Amo gid gani. Si amo pa nila prekurahon nga makakuha gid sila action Rex no sa Iloilo kay ti amo naman na ang Ti sino makuha didto? Lang si Juan de la Cruz kundi sila nga grupo. operator. Yes, Napakigangutan mo ni si ang mga operators ne? Undok, ang Pibakda, ang Stone na pagigangutan mo ni Action Cell parte sa Matrix ni nila ne. Yan ang ang Secretary General sa Undok si Sir Jago Malakad na ni sa action na hotline. Yes, napakigangutan ni Action Rec. Oh. No, regarding dito, amo nang ilang nga ibubunot nga amo ginakadtuon to nila kagati dapat. Ay ti sino tong makuha sang permit Rex sabi kung nila maggilihon eh. Ang asosasyon nila. Available na siguro Action Rec sa Iloilo kaso sa ila lang dire ang wala sila yan Ay ti. nagpreparar. O ti karon mapasaka sila plitihan da. At amo niyang lalisan gid sang sang driver kag sang pasahero kay ti wala man sila right nga manukot kay wala pa da sila taripa nga nakapaskil. Ti dapat pakita sila permit Rex kaya hindi sila magpanukot da sang panibag-o nga plitihan kung wala permit Rex da nga ipakita sila. Kay ti sa mga tricycle daan mo kisado ga pinagustuhan ay makapanukot. O ti baloka kung wala permit Rex ga pinagustuhan ay gid man nimo. So, sige, ano na nila, makati, so nga sa, sa RBS, nagapa, naman si Sir Sibugan, nga gina-process niya na sa buong Action Rex, no, ang iya sa makakuha dito siya sa Iloilo. Kaya para maka-implementar man sila sa pagasaka sinisang plete, kag ti kung pwede nga ipakalibrate na nanggit ang ila sini nga mga taxi Action Rex. O nga ipakalibrate siya. Kaya amo ni ang isa no sa mga gina-required sa LTFRB. Ti kung magkuha ka permit Rex sa taxi dapat calibrated ang imo sini nga metrohan. Ti, brato naman ko na ang nagkuha per matrix, do 500 naman ang bayad. May bayad para magkuha ka to permit Rex, O, dito sa kinambal niya, do 500, mera. Ti kabarato sina. Sige ayos. Ayos. O si kuan ano tong ambal ni Sibugan to? So, ariyaton nga pamatian ang pahayag ni Roberto Sibugan. Wala pa da? Pakita ko ang matrix sa Iloilo. Ito lang mapililo yung pagkakamit ko sa matrix. Hindi kami na matrix, hindi kami pwede kapaka. Kung wala kami calibration, hindi kami kapaka sa naman ng metro. Process mo naman, makakuha ka sa fair matrix? Oo, parang napitubang kinahalan ako siya. Parang saya siya ikipan. Kami sa matrix, di ba naman sa matrix 500 penyot ang per-unit. Oo. Tingnan mo na nasa bawsay ang clear, wala pa ka mo nakapataas. Kaya kung madakpan ka mo sa inisang LTFRB, may multa ka mo 5 mensa, no? So, single man tapos yung kontakit pati makuhaan kami franchise. Yes, okay, klaro, Action Rex, no? Nga wala pa sila kapataas, sinisang plete sa bahin sa taxi operator, di ang RBS at taxi Action Rex. Sige. Action Rex, balita gikan sa patrol, linis si Action Zil Minardo unat sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Thank you. Salamat ginaksyon Zel Minardo. Balita gikan sa Bacolod City Government Center or sa Bacolod City Government Center sa patrol galing nga balita. Thank you ginaksyon Zel. We have Mr. Jigo Malakad sang undok mga kaksyon mamangkutanon tagunanong status ang plitihan diri sa syudad sa Bacolod. Sir, mayong udto si Action Rex, Action Radio. Sir Rex, may nga may mga sa itong mga listeners, sa itong mga jeepney, kaga pasero. Sir, ano ang latest sa Mitrex tada? Nakakuha na ka mo? Well, may pila kita ka individual ngin pakwa to sa Iloilo kagapon. So ginaulat pa namo ng development subong kay mamit kami 12 noon. So para ang majority sa aton nga mga jeepney under sa aton nga leadership, why pa yan nag-implement sang saka pliti. Away pa? Sa pila ka individual may nagatagatag sobra. Pero siling ko hindi pag-iabusuhan kaya wala pa ta
Mitrex, Gani man. mapailan tabla kaso. Oo. Oh, kay may mga information kami din nga may nagasukot na wala pa Fermitrex nga ginauyatan, wala man ipakita sa mga pasahero. Dapat may Fermitrex gid ba, sir? Kung para sa benepisyo sa mga pumuluyo, dapat may Permitrex, especially in more than 4 kilometers. Kaya hindi mo mabalaan ang succeeding kilometers kung wala ka Permitrex. Okay lang na yun sa mga Siaping Libertad, ang dili lang bala within the city proper. Pero kung nag-exist ka na 4 kilometers, dapat mausar ka gid Permitrex. Kay para may balasyan pero sa mga kurto-kurto lang niya, pila ganing minimum sang plitian sa bag-o ni kung ma-implement na, sir, gani? Pila na ganing sa mga jeepney? Sa traditional nga jeep, supposed to be 11 kita. Subong kung mag-add kita, another 1 peso. So 12 na. Kung may succeeding kilometers is 180 per succeeding kilometers. Gamay-gamay. Mga 2 manggalika pesos more or less, no? Ang succeeding kilometers ng additional. Pero usually, ang iban sina, nagakuha ng like Granada, Alangilan, Handumanan, amo na mga Murcia. Amo mala na ang mga dagko nato nga mga ruta nga may succeeding kilometer. Sa downtown niya okay lang kay iban gani gabayad man 12. May gabayad dedi 15 no. Ang mga naka-intindi bala gamay nga kung magkuha ta Permitrex, may bayad man na mo dito sa Iloilo. Hindi ti matravel ka pa bayad ka sa barko. Hindi man na dito pa ngayon lang nimo kay may ara na daw 500 kuno, 500 pesos, correct ne? 500 plus kasi kung may another unit kada may ara na siya 50 to 75 pesos. Gali. Basta importante, mas manami nga may Mitrex kita nga ginauyatan lang mga taxi drivers kung 12 ang suktanaya. Para hindi mag-confuse kag wala sang away no sa dalanon. That's why nagpapanaog kita sang marching order sang Domingo, katanan nga wala Permitrex, hindi gid anay mag-abuso no kay tandaan naton nga nagakabuhi kita sa publiko. So kung publiko nang mag-complain against sa aton, wag kita mahimo kaya naton sa lakyan private na sa kunara sulod balay pero public utility vehicle na sa kunara nagdalan. Pero asto sa mga papili sa mga salakyan, di pa man expired, sir, sa inyong grupo? Kunti kinfrangka na nato nagligad no nga forum dito sa reclamation ng LTO, gin-invite naton si Mayor. Kaya ang 99% sa mga public utility jeepney diri Subong almost expired na tanan ang ORCR niya no. So galing kay nag-istorya man kami kay Mayor Albi nga sala niya sang line agency. Kay sa bilog na Pilipinas, kami man lang niya diri sa Negros Occidental ang wala gin renew no. Ang ORCR wala gin tagaan sa Provisionary Authority. Pero ang Provisionary Authority until when na, sir? Based sa bago nilang Board Resolution number 163 kag 164, may extension siya nga another 2 years, no? So kung magalap siya sa March 2023, may another 2 years pa siya bangod nga hindi preparado ang administration, hindi preparado ang banking institution at nga Land Bank ang DBP. So nagayo sila nga extend anay for almost 2 years para makapreparar no ang atong administrasyon. Ate Mayo man na, no? So again, sir, ang imo sini panumdum sa mga drivers nga wala pa Matrix, why pa Fermitrex nga ginauyatan, anong mapalimton ta, sir? So gayo tayo no sa idalom sa leadership abi nakon sa bilang ring leader sang Undok. Gayo mi kuya po no padayon kung nga nag-aalungay sa inyo. Hindi lang tanay mag-implement sang pasaka treaty while nga wala pa ta sang Matrix. Ati dala na lang guro panawagan man naton sa iban nga grupo no kay bago lang istorya na kami dito John sa Iston. Ayo naton mga driver nga while lang anay sang pasaka treaty kun maghatag ya voluntaryo ang aton mga pasahero ilabi ni daw mga conscious kag daw may kwarta ya matunan nyo pro love gift na yan hindi na yan nabasi sa tarifa nato no para malikawan ang miscommunication, misunderstanding kag ang commotion sa tungasang dalan. So hoping maintindihan yung akong sitwasyon as ring leader kaya ako man na Japon tukton sang bila di ka mga radio station kag sang LGO Torex. Laban gidi. From North Terminal pakadto sa NGC pila dang suktanay, sir? Ang 4 kilometers maigo lang na siya 15 pesos lang din ang kung dito ka mag-agi sa circumferential. Pero 15. kung ka naman sa Dalo madlaga na siya mga 25 kay ma-double ride ka. Correct. 15 pero subong daw 16 na kuno wala na Mitrex daw mo nang suktanay nila kuno subong may naga-message diyo. Mas siguro amo na ginaayo namon kay may mga numero makita sa tanan nga radio station. Kuhaan niyo lang please ang plate number
kag hindi nila pag-antagonize sa aton driver kay istoryahon naton sila kung may mga amugid man ang problema kay basi hindi man under bla sa undok sa Gani istorya sa man. Pibakda basi mga independent nga operator na so at least matagaan ta importansya. Sige. Thank you, gid sir. Salamat, gid. Kagapi pa niya agad sa imo. Thank you kita Rex, mayong to. Mayungod to. Aksyon! Balita! Banat! Huling! Nabatian si Mr. Jigo Malakad, ang Undok Secretary, United Negros Drivers Operators Center Secretary. Diri sa atong sining pangalagad, no? Amo gid na kahapon pa sa ganyan pakwato sa Iloilo sang Mitrex ti wala pa amo nang ginatawag nga ari man si Froila liga kauyaya mag-release ang Fermitrex, no? No ginambal mo gid sa raw. Okay basta mo na nagpakwa na siya kahapon, pero until today, way pa kabalik ko nung tawo niya sining nagkuha sang Fermitrex, kag pagbalik dre, istoryahan nila mga kakson. Ang processing sang Fermitrex, plitihan mo alin sa Bacolod to Iloilo, tapos may 500 plus ka to sa pagpa-print or Mitrex issuance, may amuna nga baleran dito, no? Amunang iban siguro nag-process pa kag kinanglanon pa nila nga lantawon ang senaryo. Aksyon! Balita! Banat! Huling! Ayos, salamat kid Action Cell Minardo, Action or sa kay Mr. sang undok, no? Jigo Malakad, thank you, good sir, no? Sa mga kaksyon ta, sa mga drivers, aryo, para hindi magputok ang ugat ninyo, kag pagulat-ulat sang bag-o nga Fermitrex, mga kaksyon, life extension, super fiber anay, no? Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero Buenos Dias, sa Buenos Dias, gamonitor, abi ko Buenos Aires, kasubong parekoy, no? Si Toto James Henry, James Garaygay Tuga, no? Gamonitor sa sining mga inoras. May lang pagpamatid ya, kag sa tanan mong kaupo dira sa imo ginamtangan. Thank you, kid. Aksyon! Balita! Banat! Huling! Katuan tarang balita sa sa Bacolod City Government Center on standby si Action Dale Salazar. Ini may kangtanan sa Kinsika Tenanso nga may utang sa Manukan Country, may compromise agreement na sa City Treasurer's Office. Operasyon balik na sa normal. Kumplito na slayhan dira. Hibaloon tabing report ni Action Dale Salazar. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa detalye sa ring balita, we have Action Dale Salazar. Action Dale. Action Rex, pwede na liwat sa pang-os ang manok diri sa may Manukan Country. Kano? Liwat min nagbukas Kano? sa Action Dale? kapang-os. Ba? Daw tubo ba? Tubo ba? Kapang-os. Kapang-it siguro na eh. Yes, Action Rex. Kaya actually, may pipila pa yung bukas kahapon, pero namin kaya kung damo choices, no? At kay bandiri sila Action Rex sa lain-lain, yung inasaling ating plada, na mo na ginapabugal sa tagsa-tagsa, dili ka mga may pwesto sa Manukan Country. So, ang pinaka-update ni Action Rex, so kagabi, damo nagakatingala,
kung agin pasiradaan sa ngaga, hindi pa naugal sa closure order. Pero iman ang nakatingala nga sige hapon na operate ang aton sini 15 ka mga tenants sila sa may Manukan country. Pero ti ang update kay Action Next, mayroon na sang compromise agreement kay mayroon din man sang official nga mando halin sa City Legal Office sa syudad nga i-reopen na ining ginpapanaugan sang closure order Action Next. According kay Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., may arayas ang compromise agreement ining 15 tanan ka mga affected na mga tenant dira. Ini sila nagpadulong kahapon tugtog 5:30 ng hapon sa may Bacolod City Treasurer's Office para maghahataga sang assurance sa Action Rex kung saan ang nila tugtog bayaran na ang ila sini nga mga balanse sa syudad. So far 7.1 million pesos ang nagapabilin nga arrears sa Action Rex sining may mga balanse pa sa syudad. Daw gamay-gamay na ng pagnubuong malin sa 8.6 milyon nga sadto amo ni siya ang pinakanagid no ang balanse sang nagpapanaog sang ultimatum si Bacolod Mayor Albi Benitez ngadto September 30 dapat mabayaran nila ang ila sini nga utang. So sunod diri kay Attorney Ting nga naka-aware man ang syudad nga mayroon sang Mascara Festival nga ang Manukan country sa linis sang ginapadulungan sa mga tourist action Rex. Pero tingila diri na pasiguro ang ikaayong lawas man ang kayuhan sa mga nagakaon kang nagapadulong diri sa mga Manukan Construction Rex para titmel plus ang business permit makaproseso kag sanitary permit para sa kada tuig nga action Rex sang inspection nga makapatigayon ang Bacolod City Health Office. So ti amo na Action Rex sa pinaka-latest ding development mayroon na isang compromise agreement ining 15 ka mga tenants sa City Treasurer's Office. For confirmation, hari ang tingog ni Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Ingagaw sila compromise nga hapon. Motor na nag-open po daw isagit to na way compromise siya. Way siya nagkagto for compromise. Daw 15, dayon ang isa 14 niya nag-abre na kay as of 5 p.m. na sila naka-submit na sila compromise sa treasurer with the treasurer's office. Then na namon na maka-open na sila. Sila na ang siyempre ang nilang payment na kung paano nila bayaran. May banyan na nagbayad gidya initially. Ang aton din na kung kapag kabalutan na maskara, tipo lang tawada subong damo ma-compromise malanggali sila. Kung hindi magsira, kay gusto ang isa pagitang Pagitan City na maggawad sila business permit kag ma-inspection sila dayon every year sang sanitary. Kung pabayaan na lang ang nalipatan sa kominto na maskara, why sila na why na mga business permit ang mga arrears for more than 10 years. Wala sila ginaanan sang sanitary da sang city health. Amo lang gina ang para ni Japon sa kadam-an niya sang nagakalaon da sa ila sa enforcement malang tayo mo namo nang lahi way tamay mo i-implement na gina. Action Rex nabatian ang tingog ni Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. So sabayan din sa City Legal Office Enforcement ginaubagid lamang ila sining trabaho kag nagasunod Action Rex sa mga existing nga mga ordinansa sa syudad. Kumadumduman mo mayroon ni sa sang authority former councilor sa distrito nga condonation bala sang ila sining mga penalty mga charges Action Rex. Pero ano to yung status si Action Dale? Ang claim Action Rex natin wala man daw gin-avail sining mga tenant Action Rex. Kasi kung principal lang kung tani kung di ko magsala, year 2011 may mga condonation ordinance nga ginosor ang Pangulong Panglungsod ginaprubahan pero ang claim Action Rex nga wala man daw gin-proseso, wala man gin-avail sining mga apektado o kumera sa mga utang or arrears nga mga tenant. No? May compromise agreement kasi happy gate ang maskara para siling 15 ka mga tenant Action Rex. Pero dapat matuman nila ang ila sining compromise agreement Action Rex kay base may mga tikang naman nga pag-aubrahon ang Bacolod Local Government Unit. Update o balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Thank you! Salamat kinaksyon na Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center, mga kaaksyon namon sa kanginan. No?
Sige, aksyon na Marlon Hidawiya, standby yan ay sa sining mga tinion ti gina problema mo bala. Salamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa parehas nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man ang damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya sa Kapitolyo Provincial. Ini may kangtanan sa palayag ni Gob Lacson. Nagtambong sa Executive Legislative Agenda and Capacity Development Conference Workshop sa Cebu City. Sa detalye sining balita, we have Aksyon Marlon Hidawi. Aksyon Mar. Aksyon Rex, si Negros Occidental Governor Bong Lacson aragi hapon sa may probinsya sang Cebu kay manti isa lamang sa mga opisyal nga nagatambong sa duwa ka adlaw nga Executive Legislative Agenda and Capacity Development Conference Workshop, no, nga ginpatigayon sa Mactan probinsya sang Cebu. Umpisa kahapon October 3 tubtob subong Oktubre 4. Upo dito ni Lacson ang San Carlos City Mayor nga si Gustilo kag ang Vice Mayor sang San Carlos pati ng First District Congressman nga si Gerardo Valmayor. Now si Mayor Gustilo nagpresentar to sang iya sa 11-point agenda, no, kag pila pa guys ka mga presentation mga ginpatigayon ni Congressman Carmona. Pero pakaronan tan Aksyon Rex kamati si Gov Lacson before pa naman nga naggatambong sa ding conference sa bahin sang Cebu, isa ini siya sa mga nagtambong man sa ginpatigayon nga First League of Provinces of the Philippines. Unang assembleya sang grupo sang mga gobernador sa pungsod sa idalom sang bag-o nga presidente nila nga si South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Jr. Dito ni ginpatigayon
sa lugar mismo ni Governor Tamayo sa South Cotabato nagligad din nga September 30. Ugaling kay wala malabot ang kontani gin pangimbitar, way malabot ang kadamuon sa mga gin pangimbitar nga mga governors kaya ang gin padalaan sa invitation mga 34 tani mo sa mga gobernador bla ugaling kay 11 lamang ang nakatambong kay ang iban nga waay makatigayon sa pagtambong ang ila sa nga probinsya isa sa mga ginhalitan sang naglaslas nga bagyo pero hambal sang gobernador bisan 11 lang sila ginadayon nila sa gihapon ang ining asembleya. Una nga naka-agenda o kung ginahambalan ang pag-postpone sa barangay kag SK election nga para kay Gov Lacson. Way naman ni siguro sa problema kay mati na aprobahan na ni sa both Congress kag ang perma na lamang ni Presidente Marcos ang ginahulat diri para mangin isa ka kasuguan. Ang ilan sa nga presidente nga sa South Cotabato Governor Tamayo mayara sang gin suggest sa siring assembleya. Yari si Governor Bong Lacson angot suri. Proceeded with 11 governors. Well, among the topic being take up to Senate Bill number 1301 about the postponement of the barangay. And we all know naman na it has already been approved by both houses. So it just needs the President's signature. And then our President, President Tamayo of South Cotabato was broaching the idea of for the national government to allow the provinces through the governors to pinpoint their pet project to be taken from the national executive budget. So, siyempre, the governors present were, of course, agreed to the idea. Kabay lamang sa kapalayag ni Governor Bong Lacson. Sugpuran tadi karon kay mayari man sang reaksyon diri si Gov Lacson sa sering pag-proclaim damlag lang sa kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo bilang matutuod nga nagdaog sa nakaligad nga piniliay dira sa Negros Oriental. Report gikan sa Kapitolyo Provincial Action Malod Hinubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial mga kaaksyon. No? Daligid lang sa mga kaaksyon ta, no backlash dashboard ang need ninyo sa car aircon cleaning system mga kaaksyon. No?
sa Nokpo. Action dyan. Action Rex sa legal nga droga kag armas ang na-recover sa nga sila CTPNP sila ginpatigan nga bypass operation das 250 tak na ginahapon dra mismo sa area sang sitio Dakotan Dako sa Kopenit sa barangay Mambulak sa may Suradman sang Silay. Ining subject nila actually sa bypass operation isa ni sa top 6 sa watch list mismo sang sila CTPNP. Ini man sa ginakabig din ng state level individual. Ini yung subject na nadakpan nila mo ni si Miko Galieno alias Kingot, 37 anyos, soltero, pa ni Action Rex, kag residente mismo man sa barangay Mambulak sa mga syudad. May nadakpan pagidring o pod tining si Galieno, amo ni si Janelle Sason, nga suno kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca, ang acting chief of police ng sila CTPNP. Yara man sa watch list sa mga kapulisan, kag ginakabig man nga state level individual. Pero kabalo ka si Sason, 19 years old pa lang ini, soltero man ni Action Rex, duwares na wala gini mga trabaho man si Galieno kag si Sason. Plus may isa pa gito ka minor de edad nga nadakpan ining mga kapulisan. Kaya gina-verify pa nila, kaya gina-check nila tanang nga document nga makapamatuod kung ini bala minor de edad man ang upod ni Galieno kag ni Sason. Pero sunod rin kay Daruca, sinisal natin kay nga pagpakigamot sa iya, damo-damo man na recover makon mo mga 14 ka mga sachet, ang asam ka mga sachet sa illegal nga droga, dari ni Action Rex nakuha sa posisyon ni Galieno sa subject. Ang 5 naman ka mga sachet, dari na nakuha sa minor o minor de edad nga mo ni ang upod nila nga sunod dari kay Daruca amo ni nagaserve nga daw runner sining subject sang bypass operation nga si Galieno. Kaya na infra nila sa pagbaligya sang illegal nga droga Action Rex. Plus pagid may nakuha man nga bypass money nga ginulbanta nga balon 1,600 pesos kaya gining 101 pesos nga ka-proceeds o kung ginapatang binta sa pagbaligya sang illegal nga droga. May improvised shotgun nga nakuha dari kay Galieno. Amo ning rason kung nga sunod dari kay Daruca isang final man sang kaso nga paglapas sa laying nga nagadumi sa pagupot sang illegal nga armas. Lalabot sila dito sa area kay Kubo nagapat session. May nakompiskar ng pila ka mga drug paraphernalia. Hindi may mga disposable lighters, no? May mga gunting dari Action Rex. Sa kabilugan, kung illegal nga droga ang pagamala na recover dari mga 14 tanang mga gramos, ining 14 grams ang may standard drug price nga nagalabot naman sa 95,200 pesos Action Rex. Subong adlaw ginatingwa na to sang sila CTPNP nga ma-file nila gilay ng kaso nga batok dari sa 2 ka mga suspect. Ang isa i-turn over nila sa Social Development Center sang Silay o kung DSWD ilabi na kon mapamatud-an gid man ngay ni minor de edad pero bago ni Daruca once mapamatud-an ngay ni legal age na dal siya sa pag-file sang kaso pero ang pag-filing sa diri kung maulihin yung verification base regular filing nila pero ako dito kay Daruca importante na pasaka nila ang kaso Action Rex. Karon napabati kong interview kay ari diri sa atong telepono nga ginagamit kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca. Sa ibang nga balita, atong issue ng Action Rex na niligan ng mga sinimana, kumo may pila ka mga bago nga mga hepes ang kapulisan, ginpang assign dari sa Negros Occidental, may pila man ka mga ginpang relieve. Kaya dari ni Police Lieutenant Jody Catalogo, ang spokesperson sa Nokpo, aminado sila may 3 ka mga officials ng PNP, nga ginsaylo, subong dari sa may Nokpo o naligad niya semana. And then after a few days, aminado man sila, nga gin-assign na ni Dayon sa mga dalagko ng mga posisyon. Ang isa Action Rex gidara na bilin sa Minokpo bilang head subong o kuno IC sa Provincial Intelligence Unit o kon PIU. Samtang ang duwa naman ginbutang sa mga dalagko ng mga syudad diri sa Negros Occidental. Amo ni sa may Talisay City si Police Lieutenant Sinon Vargas nga amo ni sa linis sa may Manila kabay Action Rex si Vargas. Hindi nang isa sa may Sipalay City nga si Police Major Brian Sagayadoro. Kaya magdari ni Catalogo ang mando halin niya sa higher command and then kasunod lang na sa order ining diri sa may provincial headquarters. Plus pagid kambali do normal kuno sa ila ang amo sina nga routine. Pero sa punto naman nga kung tanig yung priority ining mga police officials nga dugay na ari diri sa Nopo kag nakasaulaw na sa ulo na bala nila o pamilya na sa Action Rex sa routine diri sa Negros abali Catalogo hindi na masabat ang pamangkot kay higher command. Galit discretion guro na sang chief nila ya? Sang provincial director? Most likely, kung datawag sa Rex, basta ihalin sa region, bala? Kaya ining mga bago ni nagabot, do ang informasyon nga ito na baton, upod ni sila ni RD, no? Sang nag-file ni RD, do hindi nalayo, bala? Gani? Sa may region 6, kaya mo to, why may mahimo,
siguro desisyon niya na kaginayo yaman nga isaylo diri sa Maynopo gingaan ila posisyon kay tama na ang alegasyon nga damo dara sa Nopo nga may mga ranggo o nagahulat ng pwesto pero tinaunahan pa rin sa mga baguhanon nga wala pa gid masyado sang ibalo kung anong lugar, anong sitwasyon sa area. Kaya diri ni katalogo, pulis suportahan gyapon na. Bisa na mo sini ang sitwasyon kanang mga akusasyon sa kadamaan nga duging hatagan prioridad ining mga hindi diri negosyanon nga ginbutang sa pwesto gidayon pag-abot nila diri sa Nopo Action Rex. Yari si Police Lieutenant Jody sa katalogo ang spokesperson sa Nopo. The things that never change is constant. Constant lang ang wala ka. So eventually, the Philippine National Police respect the whatever the changes coming from the high office, no? Whatever mandate that our high office are tend us to perform and like us to follow. Sa Philippine National Police, officers are expected to come and go, no? And amo na ang unique sa Philippine National Police. Hopefully I can elaborate further, but Sir John, amo lang na ang aton nga we are following the mandate of our higher office, and whether we like it or not, amo na ang sistema naton sa Philippine National Police, and our officers are very much qualified to perform their mandated functions. Our senior officers and high officers are the trust and confidence that understandably all officers are eligible, qualified by eligibilities and qualified by trainings and expected to perform based on the mandate and expectation of our organization. And the last end of si Police Lieutenant Jody sa katalogo ang spokesperson sa Nopo. Ang update sa Rex na Pro 6 bala? At sa subong ay patuloy official ng order ang packet augmentation atong additional? Oo. Ang bali Police Major Mary Kasi Grace hindi na kinanglan Ocoroborio. sang BCPO na nga may additional nga pwersa from regional office na? Gapangayo sila gani. Giti ang bako kay Mamborio ano natabo nga dogin. Tino nagpadala naman to kuno Colonel Marter. Todo mo tong hambalya kapon sa interview kay Action Eric Magbanwa? Nagpadala sa tigalik ang Pro6 wala i-order nga ipadala naman din halin sa Pro6 kadto di. Kaya ang baga ni namo na bako kay Mamborio. Ti ma'am kay nagasigi ng maskara. Amo na ang isa man nila kabaligban to nga tubtob subong wala pa official order do. May numero na yung gambal amo ni kadamo padala dan namon. Pero in terms ano ipadalado, subong ko na Xorex do galutaw pagyapon sa sabaw. Kung saan na nila ipadalado rin ang ilang augmentation sa may Pro6 at sa may Bacolod City Police Office. Kaya malimang Borio, ma-update na sa karon kung niyara na formal nga mando. Tiga damo di kay na, may mga panukutan makatapos sa media, kung anong rason sa likod sining medyo na delay, kay sila nakadlaw nga nagasugod na maskara in terms of security, do ginakulang gapon ang ilang din augmentation sa may BCPO Action Rexa. Balitagikan sa Nopo ang kaaksyon ni Aksyon Jan Diaz ulit sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat kinaksyon na John Diaz, balita gikan sa Nokpo. Daligid lang aksyon Zel Minardo, kagangato sining nga mga out-of-town reporters. Daligid lang ha, may tisianay kulang balang imo sining nga lawas ang vitamin C, kinanglan talang mag-may tisi kita, no?
Sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Malakay Finance Corporation na nakikita. Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss. No? Sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sige, daligid lang mga kaaksyon na. Standbyan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay pagkatapos lamang sini. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile again. And you feel that the energy's rising, voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langko. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpur kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic
Tiya mo na ginhalay ko sa katulod gaya ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi ini magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo mga duwan muna. Kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paggid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh.
Voices unite, singing with pride that's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Balita, Banak, Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Balita! Banak! Bulig! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa, uno na nga ton oras, mga kaaksyon, 101 na. Sige, kantuan ta na yung balita ni Aksyon na Zel Minardo sa Bacolod City Police Office. Ini may kangtaran sa City Drug Enforcement Unit, madamo nga nabaton ng impormasyon, no? Angot sa pagpasulod sa illegal nga droga sa syudad, isa kabulan antes pa man ang Mascara Festival, no? Area of Responsibility sang Bacolod City Police Office Station 1, wala sang nangin problema sa ikatatlong adlaw sa pagsaulog sang Mascara Festival. Sa detalye sa ring balita upod kay Aksyon Zel Minardo. Aksyon Zel. Action Rex, pagpabilin nga matawkay kag wala sang problema ang tatlo ka area of responsibility sa Bacolod City Police Station 1. Laamo ang Bacolod City Public Plaza, Carnival, nga nahamtang sa Barangay 12, sa Baywalk. Ginpahayag ni Police Major Ramel T. Carona, hepe sa Police Station 1, nga maayo kay nagakooperar man ang mga nagbantay sang kiosko kag mga katawhan nga nagalagaw sa ila area of responsibility. Sunod sa hepe, mayara yan sa Jess ka mga PNP personnel ay nakadeploy sa ilang area rason nga hugot ang seguridad sang mga tawo. Palayag ni Sarona, wala man sila may nakuhaan sa nga deadly weapon sa ila pagchikyar sa mga tawo nga nagasulod at kagwa sa plaza halin sa pagsugod sang Mascara Festival. Samtang hugot man nga ginabawal ang pagpanigarilyo sa pangpubliko nga lugar at sa paglagaw samtang may dalang ilimnon sa nga botilya ka anuman nga klase sa nga makahulubog nga ilimnon. Action Rex, pamatian naton ang kabahin sang pahayag ni Police Major Ramel T. Sarona. Sa October 1 sa wala kita recorded incident sa area sa Public Plaza hasta to sa may Baywalk sa Carnival site. Sir, mga pilagin ka ni ka-personnel na deploy sa imong area, sir, nga nasakupan? Bali sa overall nga na-deploy ko aga sa gabi sa 110 ka PNP personnel. Sir, may mga sa imong area, sir, concerns nga pwede ma-address? Sa wala pa man kami na-encounter nga problema kay may araman kami personnel nagkopera naman ang mga nagdumanahan sa accuse ko labi pa sa mga bawal bala, example mga printed objects
portion sa bahayag ni Police Major Ramela Sarona. Samtang action Rex, no, sa before pa umpisa ini ang ginpatigayon nga Mascara Festival diri sa may syudad sa Bacolod. Kadto naman kita diri sa monitoring sa illegal nga droga sa Bacolod City Drug Enforcement Unit kung sa madamo na ang nabaton no sang CDEO nga impormasyon angod sa pagsulod diri sa illegal nga droga antes pa sa tion sang Mascara, no, mga isa ka bulan sa Mga pila na ganing recovery sa month of September? Sa month of September, Action Rex, pa lang sa may, sa sobra na ni, sa 5 million. Kaya ang iya ka, pala, station 2. 2 million, sobra na? Droga, mga 2 million. Grabe na. Station 2. Yes. So, sa Action Rex, no, antes nagsugod sini ang Mascara, madamo ng information nga nabato sa CDEO na mayara masulod yung mga illegal nga droga sa syudad. Pangbangod sa sunod-sunod ng mga operasyon, kasubong man sa kada police station, kada sa CDEO, iban pa nga unit, naghagan-hagan ang pagbaligyanay, kag pagbaklanay sa illegal nga droga. Nasunod diri kay Police Lieutenant Joven Mugato, ang head sa CDEO, nga ginamonitor nila sa gihapon, ang mga drug personalities, kalapit na ang drug surrenderies, kag may mga record ng individual angod sa paglapas sa Republic Act 9165, ang mga na under provisionary ni Black Rights, no, sakop ni sila gyapon sa monitoring sa kapulisan. So palayag diri ni Mugato nga sa ila monitoring mataas ang presyo sa karon sang pagbaligyanay sang illegal nga droga daw wala sila sale sa buho. Taas gyapon, no, ang pagbaligyanay sa illegal nga droga kay subong dako ang event ang Mascara Festival kagati dugang pa diri ni Mugato madamo ang mga barangay nga sunod-sunod nga nakumpiskar ang dalagko nga balor sa illegal nga droga kasubong sang barangay 1 28 Singkang Airport at Kagtangob apang hindi pa mahambal Action Rex nga sa nasambit din nga barangay nagahalin ang source officer nga may pagabaligyaan. Action Rex aton pamatian ang dugang nga pahayag ni Police Lieutenant Joven Mugato. Isa ka bulan antes mag-abot ang pitsa nga nag-umpisa ang Mascara diri sa Bacolod. No, may mga nabato na kita ng mga information nga antes pa man maglabot ang Mascara, no, may sablon ng mga illegal drugs diri sa Bacolod City. Sunod-sunod na ito nga operation hindi lang sa atod sa CDEO kundi maging sa mga police station kag sa iban nga unit. So daw nagkarakalma man ng mga ay susubong sige aton monitoring sa mga drug personalities. Salamat ang kabahin sa pahayag ni Police Lieutenant Joven Mugato. Balita gikan sa Bacolod City Police Office ang inyong Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat ginaksyon Zel Minardo. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, mga kaaksyon, no? Sige, kantuan taring balita ni aksyon na Roger Gotib mapakadis City anay kita, no? Mangisayod na to anayo sa mga balita, mga kaaksyon. Ini may kang tanan sa 72 years old, 72 ka mga kiluhan bla, 72 ka mga kiluhan sa Cadiz City Public Market ay ginpangguba. Bangod nga na-discoveryhan nga kulang ang kinilo. Ay, pwede may lansianay pa ba? Kung sa bagay, hindi man na madula, ina nga mga bagay, no? Kantuan tabi si aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz, mga kaaksyon namon sa kanginan. Yari ang countdown sang balita ni aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex nagpatigayon karon sang pagpangguba ini nga seremonya nga ginpatigayon pagpangguba sa mga kiluhan 32 tanan ka unit sa mga digital kag subugman mga kiluhan diri sa may syudad sa Cadiz sa merkado nga mga dayaan nga mga kiluhan ini ang confiscate sa market division bangod ba sila sini kampanya mga 3 ka bulan na ang nakaligad. Sa din may mga surprise inspection sila gipatigayon. So no, sa pahayag ni
Mr. Robert Trigudos, ang Market Supervisor Officer 4, ilanay nga ginatagan man sang warning ang mga vendors kaya dapat ang ilang kinuhanin sakto sa kilo tungkol kay madamo sa reklamo kinabato ng Market Division nga kulang ang ginabakal nga paagi sa kiluhan nga mga item diri sa merkado. Pero sa kay Mr. Robert Trigudos sa ato sila nga interview. Ang una nga matungtungan namon sila tuting sa matabo kung hindi nila paghihatag ang kiluhan sa amon, pasakaan namon sila sa necessary nga charges. Because this is against and in violation sa aton nga Consumers Act of the Philippines, no? Profiteering and taking advantage sa mga consumers naton. Kung hindi nila paghihatag, pasakaan namon sila sa necessary. Pero gina-record namon, partner Roger, may ara kami na-record sa aton nga mga files and logbook kung sino ang mga necessary nga mga tag-iya sini. Because repetition of the same would result into more drastic and more higher penalties. Sa subong ila pala mga gina-repriman ang mga vendors nga nakuhaan sa sini nga mga kiluhan. Kaya suro pa sa kay Mr. Robert Trigudos, ang ilang tikangan ni agod nga mabalik ang pagsalig sa mga nagabakal sa mga kinanglanon sa sulod sa Panimalay. Binasudan kag bugas iban pa diri sa merkado sa siyudad sa Cadiz. Ini ang gipatigayon kay na upod man ang presensya sa mga taga Department of Trade and Industry sa Negros Occidental, Ma'am Rachel Nopable, sa Provincial Director sa DTI sa probinsya, si Romel Amihan, nga ara sa Consumer Protection Unit Head, Mr. Kenneth Villarosa sa Trade and Industry Development Specialist, kay Dexter Kasumpang, ang Junior Business Counselor. Ang subugman, ang aton man dito kay nas pagsaksi sining kaiwatan sa payag padugang ni Mr. Robert Trigudos. Correct na siya because we want to prove, we want to show to the buying public nga may aksyon ng city government regarding sa naway naton ginatolerar ang mga dayaan nga mga kiluhan. Report gikan diri sa may siyudad sang Cadiz para sa aton sini nga mga kaksyon nga hilig magkape. Ari ng kape nga sa riin makahatag sa aton sang maayo nga proteksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Aksyon Radio! Ayo, salamat kinaksyon na Roger Gotib sa ato sila nga mga kaaksyon. Salamat kinaksyon na Roger Gotib sa balita, Yario, supplementation ang gusto ninyo para gini sa tanan. No? Ginarekomenda sa inyo life extension na vitamin D3. Ang dekalidad matinlo kag scientifically formulated nga sa isang vitamin D3 nga mayara sang therapeutic effect or claim based sa iyo registration sa Philippine FDA. No? Kag ang isa ka soft gel sa aton life extension na vitamin D3 ang may 1,000 IU nga unod inipotent kag doctors prescribed and recommended nga sa isang vitamin D3. Life extension na vitamin D3 ang may 100% nga ginhimo sa USA kag ini ang the number 1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines, mga kaaksyon. No? Life extension na vitamin D3 may libre nga konsultasyon dira sa GST Ban Building, Lacson, Burgos, sining syudad sang Bacolod. Kag Monday to Friday niya. Pwede ka pa libre check up dira 9 o'clock sa aga tubtob las 3 sa hapon. No? Life extension na vitamin D3 sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga
bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Matapos ang balita ni Aksyon Nelson, Aksyon Roger Gotib sa iluwantang balita ni Aksyon Nelson Patinio sa area naman sang Calatrava. Ini may kang tanan sa biktima blas ang shooting insidento sa Banwa sang Calatrava. Isang patay to kag isang na salabat kag padayon nga gidabulong sa ospital na dalahig lang kuno sa suno sa iyang bata kag ugangan. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Sa detalye, Aksyon Nelson. Aksyon Rexon, dadalahig lamang ang tatay ko. Ini ang nanginapahayag sang bata sa biktima sa isa ka shooting incident na nagluntad sa Sitio Tisoy, Barangay Kalampisaban, Banwa, sang Calatrava sa tong Oktobre 1, alas 3 sang hapon sa ginkamatay naman sang biktima nga si Elmer Cueva, 45 anyos, sang Barangay Alimango, siyudad sang Escalante, kag pagkasamad sang kaupod sini nga si Gerald Bulanon, 35 anyos, sa amuman nga siyudad, lulan sa single nga motorsiklo. Sunod sa kay John Paul Cueva, anak sang biktima, nga ang iya tatay ang hindi subject sa paglutang sang biktima sang mga suspitsado, kundi ang naulamid lamang tungod ang tuyo nga patyon si Gerald Bulanon nga technician sang iya sini nga tatay. Dugang pa sini nga wala naman sang kontra ang iya sini nga tatay sa ila lugar nga nagapangayo lamang sang mga guba nga telebisyon kag radyo. Ginapahayag pa dugang sini Action Rex nga si Gerald Bulanon ang may atraso sa iya mga kliyente tungod nga ginakuhaan sini sang kwarta ang mga katransaksyon. Samtang sa investigasyon sang kapulisan, wala nila ginadula ang posibilidad nga personal ang motibo sa paglutang sa mga biktima. Yari ang dugang pahayag ni John Paul Cueva, anak sang napatay nga si Elmer Cueva sa interview sang Action Radio. Sinikiran, nanay panjisir na ipangwaan siya sir ba ay daga na kay ipangwaan sir ba kay usa na po na sa Balibo na sa Amuar po sa Escalante ba ikuha kwarta ra ba technician na siya sir ba na ang ayuan niya kwarta kat na siya paliton na ng ana na pisat na ganyan niya balikon ba muna. Ang kabahin sa pahayag Action Rex ni John Paul Cueva sa interview sa Action Radio. Report gikan sa Banwa sang Calatrava, Action New Nelson Patinio na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you. Salamat ginaksyon na Nelson Patinio sa iluwan tanay balita ni Aksyon na Vidya Pasible sa siyudad sang Himaylano, subject sang drug by bust operation sang mga kapulisan na kaligad nga gabi pasakaan na kaso sining nga adlaw. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na Vidya Pasible, Aksyon Vidya. Action Rex na Catalana ay gipasakaan sang kaso sining adlaw Martes, Oktubre 4, 2022 si Kenneth Zabala sang Barangay Agisan, siyudad sang Himamaylan. Angot naman sa paglapas sa Republic Act 9165, Section 5 ang pagbaligya kag Section 11 ang paghupot sang illegal nga droga. Ini ang ginpahayag ni Police Major Randy Babor, ang Deputy Chief of Police sang Himamaylan City PNP sa interview sang Action Radio. Ginpahayag man ni Babor nga madugay na nila nga ginamonitor si Zabala bawod may kabudlayan man sa bahin sang kapulisan sa pagdakop sa sospetsado. Dugang panibabor nga hindi pa nila maestablisar kung sa diin ginakuha ni Zabala ang supply sang illegal nga droga nga ginabaligya sinibangot hindi man ini manugid. Kung madumduman nakuha gikan sa pagnakop ni Zabala ang ginapatihan shabu nga nagabugat sa 3 gramo kag nagabalor 20,400 pesos. Yari aksyon na Rex ang dugang nga pahayag ni Police Major Randy Babor sa aton sini nga interview. Tugay na nito yung bantayan sa kapsa nga mga pinatid. Kaya timing na hindi man siya magalit-galit timing ang kapsa nga
Sir, according sa inyo nga intelligence monitoring, sir, posible, sir, doon yan na ginakuha, sir, ang i-supply sang illegal drugs? Hindi pa natin ma-establish ng kuan ang kung sa dingit ang source niya. So kaya hindi man siya manugit. Amo lang ang mga posibilidad na hindi ko man ang main nga player sa area. Nabatian ang pahayag sang Deputy Chief of Police sang Himamaylan City, PNP. Balita nagikan sa syudad sang Himamaylan. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you. Salamat kinaksyon na VJ Apasible. Balita gikan sa syudad sang Himamaylan. O constipation ang problema ninyo, balukang constipation na muli sang mother. Iloy-iloy sang tanan nga mga diseases bala mga kakson. Arayo gintingob nga puwersa. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa diwang. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton. Launa 22 ang aton oras mga kakson. Daligid lang standby manumbalik kita sa dirigid lamang madugay. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan.
Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga na-traffic to or na-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station name. Ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:29 ang aton oras. May sinapol nga ginpatigayon si Mayor Albi Benitez sa Department of Public Works and Highways o DPWH Disaster Timbangan sang katarungan. City Engineer's Office kaupod si Vice Mayor Elcid Familiaran sining nga aga mga kaaksyon ang kaundan sang diskusyon nila ini may kang tanan sa 22 ka mga problematic areaso nga ila na identify kung sa din naglabot sa 0.5 feet hasta 2 feet ang runoff sang surface sang tubig mga kaaksyon, no? But siningon sininga wala masarangan sang drainage ang kadamuon sang rainwater sa halos isa ka oras amo nang tugas ang gulpiada nga pagbaha mga kakson. Ano ni nga mga areas amo ning High Street, SM City sa Barangay 12, Burgos Hilado Street, Downtown Area, Gonzaga Subdivision, Barangay Villamonte, Central kag Libertad Public Market, Lacson Inares Street, Rosario Mabini Street, Gonzaga, Lupisayna, Los Oriaga, Gatuslao, Gonzaga, Mabini, Lopwest East, Lupit River, Barangay 40, Mandalagan River near Queen of Mercy Hospital, no? Santa Ana, Barangay 31 ini, J.R. Torres, Gatuslao, Ernay Street, Mabini, Libertad Street, Ernay Street, Coquin Building, Dabla, Magsaysay Flyover, kag Magsaysay Lacson. Ay, puwerte. Sige, may mga plano naman ang syudad, parte sini, mga kakson, no? For example, pag-ilis ang manhole cover nga mangin still grating type, no? Declogging kag drainage system or declogging sang drainage system pagpadako sang water inlets mga kakson amo na importante na kay nakapula na naguro pagpalapad sang opening kag mga catch basins mga kakson, no? Pagpatuman sang maayo kag istrikto nga pag-implementar sa pagkuha kag pagaboy sang basura sa mga barangay kag paghatag sang pahibalo sa mga stakeholders mga kakson amo nang short term mga kakson, mga short term ini nga pamaagi sang syudad matapos nga nakitaan ang pagrubaha-baha kahapon doga pa nag-uob naman ganiyo. Sige, kailangan ako sa tiyempo diri sa ato sila nga pagpangalagad mga kaaksyon namon sa kanginan kinitanay kita buwas naman sa inyo sining nga palatuntunan. Ayos, sige. Thank you gid, salamat gid sa mga kaaksyon ta nga nagpamati sa sining nga udto mga kaaksyon or sining nga hapon, no? Nagagda na kita sa masunod nga programang This is My Life of Food Kaaksyon, Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong tubtubwas maripayon nga hapon sa inyo tanan-tanan. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon